halimbawa, ito po yung lilikha ng mas maraming trabaho. Ibig sabihin po nito, mas aangat ang kabuhayan ng mga sektor na nasa industriya po ng pag-aasin. So ito po pa sa pangkalahatan ang nakikita natin maging resulta sa tuloy-tuloy na pagbibigay pansin ng pamahalaan sa industriyang ito. Nasa mahigit 30 grupo naman o mahigit 100 beneficiaries na na-engage sa salt making ang matutulungan sa nasabing programa. Idinagdag pa ni Brigala na nagsimula na ang pagbibigay nila ng intervention sa Region 1 at target din ang Region 6 at 9. Sa initial profiling natin sa buong bansa, may nakita tayo mga nasa mahigit kumulang 13 na grupo or 30 grupo na engaged po sa salt making. At mga nasa mahigit kumulang 100 beneficiaries po ang involved dito or engaged dito. Ang pagbibigay po ng pamahalaan assistance sa ating mga salt makers ay nagsimula na po sa Region 1. Sa pamamagitan po ng ating regional office doon ay may mga naisagawa ng pagbibigay ng interventions para sa ating salt makers at inaasahan natin na mas malalawak pa ito rin ang pamahalaan. Ito nga sinabi nating 100 million at we're hoping na makover yung ibang reyon, kabilang na po dyan ang Region 6 at Region 9 na base po sa ating pag-profile ay meron din pong mga salt makers at may industriya din po ng asin doon sa mga nabanggit na regiyon. Nauna nang kinumpirma ng BFAR na 93% ng asin na ibinibenta sa merkado ay mula sa ibang bansa. Nag-aangkat ang Pilipinas ng 550,000 metric tons ng asin mula sa China at Australia. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo, Jane Buna, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Nagpahiwatig ang national team head coach na si Chot Reyes na pasok na rin ang ilang miyembro ngayon ng Gilas Pilipinas sa mabubuong team na sasabak po yan sa susunod na taon sa prestigyosong FIBA World Cup. Ayon po kay Reyes, nakita po niya itong inilaro ng mga players kontra pa rin sa Saudi Arabia at Lebanon. Dito umano siya kukuha ng core players upang isabak sa mga bigating mga teams mula sa iba't ibang dako ng mundo, lalo na sa ilang mga NBA players na dadalo dito sa Pilipinas sa susunod na taon. Bagamat hindi kinukumpirma ay tiyak na umanong sasabak at pasok sa magiging bagong national team ng Pilipinas ang NBA star na si Jordan Clarkson at itong higante big man na si Kai Soto. Hinuhulaan din na makakapaglaro sina Dwight Ramos maging si Japhet Aguilar na naging consistent ng kanilang laro sa katatapos lamang ng August window po ng FIBA World Cup qualifier. Bombo Entertainment News. Proud na isinuot ni Miss Universe 2018 Catriona Gray ang kanyang damit na gawa sa plastic. Sa kanyang paliwanag, sinabi ni Catriona na environment-friendly dress ang gusto niyang isuot sa nasabing event. Ang recycled dress ay gawa sa polyurethane plastic bottles na ginawang hugis rosas upang mabuo ang suot ng beauty queen. Dagdag pa ni Catriona, isang karangalan daw ang may pakita ang talento at creativity ng mga Pilipino. Kasapa din niya nga dumalo ang iba pang mga beauty queens na sina Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach, Miss International 2016 Cali Versosa at Miss World 2013 Megan Young sa naturang event. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon atumbas ng 56 pesos 3 centavos, ang Hong Kong dollar 7 pesos at 14 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 15 centavos, habang ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 92 centavos at ang Euro 56 pesos at 4 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need
to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman, si Bombo Gerald B. Ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Aramogid nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Maayong gabi sa sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-apply na para tuntunan zona libre. Karon niya daw sa Martes sa petsa 30 kita sa bulan sa Agosto 2022. Second to the last day, no? Sa dito makabaran sa bayan sa aton sa Ringa Macau, at the same time sa aton sa Ringa Macabombo. Sa Ringa Kawalo nga bulan sa Ringa Tuig. Agosto 30, Tuig 2022. Sa aton sa Ringa Pagpalagad, Paglop na ita, karon nga gabi may kapod na ang iyong sa Ringa Lagad, si Bombo Ponce Espino. Na magkitalas sa 9 ang takna sa Ringa gabi sa pagdulong sa iyo kapag patpat sa pila ka madragkuan nga mga balita lokal, balita national, balita sa lasang punsod, pila ka madragkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-updan man sa bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters, sa ato sa Ringa Bombo Correspondents, Bombo volunteers sa maghatagman sa pila ka madragkuan nga mga balita, pinakuling nga ma-report nga nagranabo, assign sa resitag sa camera of responsibility. Pero antes ang tanan, napagtami o tanay sa aton siri nga mga kauturan, mataga Pramatita Abroad, mga pinanggata nga manigrense. Kababaklod nun nga dito sa lasang pungsod nga nagalantaw na karaga pamati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube, kag sa 630 kHz. So mag-like lamang ka mag-follow, no? Subscribe sa aton sa YouTube account pagi sa Bombo Radio Bacolod. O kag di automatic makabaton ka po dira sa mga notifications, no? Sa tion nga magpregon sang live. Aga para tuntunan ang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. So welcome na sa pagparagad sang pag-Martes nga edisyon sang Zona Libre. Di buwas, no? Nang katapusan ng adlaw sa bulan sang Agosto. Magkaturuti bawas na, no? So di ba kabagkagati mapangot na kita sa mga Burmans? Aba naman yung pagpamati naton sang mga no? Sa mga Christmas songs. No, sa bahin sa tiyon niya sa matag adlaw sa nga tanan. No, basta magsugod ang Burma sa mga bugana nga mga bulan. Setyembre, Oktobre, Nobyembre, Disyembre. Ang mga pagpamaskwa sa rin mga kabanan sa aton sa rin nga mga kabombo, no? So ang paghatag sa mga Paskwa nga gina-enjoyment sang mga Pilipino, no? Sa bugos nga Simbahan Romana Katolika.
No, so di amo na niya makalampuas na kita sa bulan sa Agosto and then diri naman kita sa mga Burmans. 6 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa ringa para tuntunan. Ano nga ato labing tulapag doon pila ka madraguan ta nga mga balita sa mga top stories of the day, madraguan nga mga balita lokal. Ulang ta karon sa report ya makabara ni Bombo An Sindol Surilla. Man sa bahin sa aton sa ringa pangalagad, no? Ang ining sa bahin sa status karon sa Marocan country. Okay, ang aton sa ringa mga vendors dira, no? Liwat nga gin papanaugan sa ringa makabaran sa siring final nga show cause order. Una to gipapanaugan sa show cause order, no? Sa diri ang mga stall owners, no, sa Marocan country. Kay ti wala nagabayad sang renta, no? So ginapahayag ati may ara sa kabugusan nga mga 600,000 pesos, no, ang balayran kada isa, no, sa mga stall owners hubalin nga nagsugod dira, no, ang pag-operate, no, sang Manukan country. No, so di may final notice gagin panaog, no, ngadto sa ring City Legal Office. Angot sa bahin sang sining mga mga stall owners dira nga naga-occupy sa Manukan country. Di bati ta kuno daw liwat pagid nga nag-ayo, no, ang mga vendors daw sa Manukan country nga kung pwede, no, sa di makabaran tagaan pagid sila sang last chance. Pero ang syudad sa Bacolod under sa administrasyon ni Mayor Alfredo Benitez, ang bilyonaryo nga mayor, no, sa syudad iya sang Bacolod, ti daw nakadesisyon na nga daw ma-proceed na kita makabaran sa public partnership o kon public private partnership o kon PPP program. O kagti ang mga-develop kuno dira ang isa man ka dako nga mall da sa Atubang, no, sang no, sa dako nga mall sa SMC, ang SMCT. Amo man kuno ang develop sina dira, no, kag daw bati ko daw himuon kuno nga up and down ang ini nga Marocan country, kag daw hindi kuno pag silingan daw may puro partition bala kay kuan na nga daw mall man, no, sa di makaban daw mall na gid bala nga style, no, sa bahin sa ato sa ring nga mga counter at the same time sa ato sa ring nga mga kabombo. No, ti ang matabo sina, no, ano ang kasiguruduhan, no, nga ang mga stall owners, no, nga hindi delinkwenta but ti mga nagapati iya kag nagasunod sa mando sa kasuguan nga magbayad ka sang imo sining renta, no, dira sa may bahin sa Marocan country, no, ano ang assurance nga makakuan, no, makapatigayon iya makabaran sang sining nasambit iya nga tawag sa gani, no, sang nasambit nga makapwesto dira balik. Ting basi magarangkada ning nagapwesto dito sa sulod, no, sang mall kabagwa nga nagabaligya man sang mga inasal nga manok. Kay ti I'm sure nga mas bulo barato na daya, no, ang sukot kon ma-develop na kag ma-undergo na sa PPP project. Sige, no, so istoryahan ta na karon, no, anong pahayag sang administrador sa syudad sa Bacolod, Attorney Boyet Maghari, regarding sa matapos sa may final notice na gagin survey, no, ang City Legal Office sang syudad sa Bacolod pagi sa kay Attorney Carlos Ting. Kag of course karon ko pagkatsempo magita, no, kuha magita sang report, no, sa di makabanan sabahin sa ato sa ring nga mga parabati. At the same time sa ato sa ring nga mga kabombo, no, sa interview sa presidente sang Manukan country nga si Mr. David Montoya. So hibaloon ato ni makabanan, no, kung ano gid ang status, no, subong kag ti anong mga ikasangkol dira sang mga stall owners, no. So ti kun di kasarang magbayad pagprangka na. Iti bisan anon ta pa kaayo ngayo na da, no, kun way man Japon, no, sang klarohan o kun way sang klaro Japon ang pagbayad, ti ang syudad hindi na ni kahulat. Daw ginaduso ginil ang PPP, no, so ti meaning to say ang native nga kuwabla original nga lugar, no, nga ginakantuan sa motorista
labi na gid kon Mascara Festival, no? Magaparag-iya private na. So ti kon private ganin ano, kung may maprojekto nano gani. May ara sang porsyento. Amo ning pinsar subong iya makabanan sang siringa administrasyon. Ti damo pa na, ya, isa lang na ang PPP. Public-private partnership, no, dara nga himuon sa bahin sa Manukan Country. Samtang duga pa sa nga mabalita ay makabaran sa ato sa ring pagpakalagad. Naman sa bahin sa ato sa ring paratuntunan, no, report karon ni Bombo Dennis Rubica. Diri man sa ato sa ring pagpalagad sa bahin sa Negros Occidental, provincial capital. So ti ariwa, no, ang ining sabahin sa pahayag ni Attorney Reprando Diaz, no, ang budget para sa bahin sang siring preparasyon naton, no, against monkeypox sa bahin sa probinsya, no. So may mga preparasyon naman suni karon diri, no, ang probinsya aso sang budget para sa siring ti siyempre ginabantayan tanan kag ginapreparahan na naton ang monkeypox virus. No, may konfirmasyon diri sa Attorney Reprando Diaz, no, ang aton siring kuana, no, nga provincial administrator sang probinsya sang Negros Occidental. No, ang ining monkeypox virus nga isa man sa magkonsiderar naton no, nga mas kuani, no, mas makahaladlok. No, so ang importante hindi makasulod sa aton, no, ang ining virus, no, pero according sa mga experts, no, ang ining virus, no, ang monkeypox makabig nga kung may mga kaso na kuno diri kuana na, no, lockdown naman, pero suno sa mga experts, no, pag lockdown kung may kaso sa monkeypox, overacting kung OA, no? So, no, dire sa mga eksperto. Daw hindi kayo sa masugod sa mga lockdown na. Lain to kay COVID, no? Ano, pwerte ito yung halit ni COVID sa aton. Kag of course, no? Report pa karon ni Bombo Carla, may defensor din man sa aton sa ring pagpalagad. Dumduman nyo sa pahayag, no, ni Councilor Al Victor Espino, no? Ang chairman sa Makabanan sang Committee on Transportation, no, sa bahin sang City Council, no, chairman sa Committee on Transportation, sa bahin sang City Council nga ti islan niya ko, no, si Police Major Junji Liba, no, ang tagpamuno sang Bitaw, diri sa bahin niya sang syudad sa Bacolod. Kay ti ang Bitaw, no, gin-create ko ng ordinansa, no, kapag tukod sa Bitaw in civilian nature. So dapat ko, no, ang magapamuno dira syempre civilian man, hindi pulis. Kay banti ang pulis ya kuno to kadamo pa sa obligasyon sang pulis, no, ay dapat nga magpamuno dira sa Bitaw. Bagay kun ang taon ta ti may punto man, no, may punto man no, ang iya sining kuana, no, nga suggestion, no, pero daw ambot ko ano kumatuod ining mga report, kay daw may mga impormasyon makita nga rabaton, no, kadaw disgustado man sila kuno sa performance si Police Major Junji Liba bilang tagpamuno sang Bitaw. Ati tanan kita hindi man perpekto, no, ang tanan kita hindi man perpekto nga ti kuan mo gid na, no, masatisfy mo gid, no, ang mga busing mo sa performance mo. Na bes, no? So bisan pa paano ti madriher ang makuan naton mapaganagan ang kagutok, no, sang aton sini nga magadalanon, no? Sa bilog ng Western Visayas, Bacolod City and Negros Occidental, no, amo ni may pinakabaramo ti mga 84,000 plus ka mga private cars, no, registered private cars, no, diri sa aton sa bahin sang syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Timakin mo yan, magsiling guro 84, subong mo rin basi mga 90,000 na, no, kamasakyan bilog nga syudad sa Bacolod, no, ti ko maglinuwa ini tanan-tanan, no, do you think hindi kita magkaramaal? Di sa masobra sa 80,000 ka registered cars diri sa syudad sa Bacolod,
no, kag probinsya sa Negros Occidental basi 1/4 na nagaling gagwa. Basi kung 1/4 na nagagwa, ti 1/4 pa lang galing gagwa pero mga dalanon ta kutok na. No? Ti anhon ta lang. No? So tiyan mo ba na sa part ni Police Major John J. Liba, no? Kay ang mga parking, no? Hindi kuno stricto, no? Ang no parking bla, no? Pero na sa katuslaw da, bao siguro mga empleyado na sang Provincial Capitol kag Hall of Justice na daay. Nga naga-corridas na sila sa tion sa mga opisina. Buwas bala bisitahan ta na, no? Pagkuhaan tabla sang video, no? Ang dira ti grabing parkingan ay dalan pa na datani, no? Nga magamit, no? Sang aton nga mga salakyan man papubliko, no? Mga pribado. Kung isa ti dira sila naga-pinarking sa downtown niya ti okay na iya, no? May parkingan ginadaya sa downtown basta hindi ka lang mag-double park. Sa area, no, sa Dimakabanan, sang downtown, no? So kagidikid bay pagbayaan, no, sang driver pa rin sige dati kun i-call ka attention sang no, sang traffic enforcer arang driver pwede makalakat. No, so pero why na nagwa no sa interview sa kay Councilor Al Victor Espino, no, ang chairman sang Committee on Transportation sang siyudad sa Bacolod. So after ngati may revelasyon sa, no, nga islan si Police Major John J. Liba sang civilian dira, although may nagagwa man ang pangalan pero ti way pa maging confirm gid kung sino ini, no, pero after sa to kahapon nagabaton, no, sang text si Councilor Al Victor Espino, ang text nga may unod, "Don't touch Liba." No, so hindi kuno pagtandugon si Police Major John J. Liba bilang tagpumuno sang bitaw, no? So para kay Councilor Espino, isa kuno ini kapag pamahog, no? Dapat aware ta na, no? Ang aton sa nga mga kapulisan, no? Kag syempre sa mga councilors, no? Nga no, nga posible basi makabaton mo sa papamahog, no? So ang seguridad ta, ang safety ta comes first gid, no? So kung may mga amuna ti bagay ti ang pa-insindi amuna, no, ni Councilor Espino, respetuhon ta na iya, no, kamo na iya pa-insindi. Pero according man sa iban, as per kwanaton, pag puro pamangkot siya ti magsiling ka don't touch Liba, no? Sa pag-apprehend niya ako pa-insindi mo ti hindi man pagpamahog na kuno. Kay ti basi ko isa lang na kapanugyan, no? Hindi lang pagtandugon si Liba kay lain niya no? Ang kuan bala kung nagapahog sa isa ka tawo, no? Ti panunabi, no? Kind of pamahog niya ti sa mga linya abi, no? Amo niyo insakto ko ng pagpamahog niya, magsaling gabi nga ti trotandugal ba si Liba kay mabalaan mo. Amo na ya isa pa pagpamahog na ya, no? Pihog na iya nga pagpamahog pero siling ka don't touch Liba. Para sa ibang nga mga nakuhaan sang pahayag, siling ya ti hindi man na pamahog. Idiomatic expression no, ginatawag. So kind of expression, no, nga ti panugyan ng hindi pagtandugon si Liba. Pero ti ano ang power, no, sang isa ka chairman sang Committee on Transportation nga magpulo pa interview abi pagwa statement niya, no, sa makatapo sang media nga ti ang tagpumuno sa bitaw at prerogative sa isa ka mayor blahon sa isa ka mayor. Maybe nga ti ang chairman sa Committee on Transportation, no, kan kan suggest, no, makahatag na sabi suggestion, no, or makahutik sidra, no, sa mayor, no, sang isa ka banwa kon isa ka syudad nga islan ang tagpumuno sang bitaw pero di sa Bacolod. But ang huling desisyon sa gyapon ara sa alkalde, no, sang syudad sa Bacolod, sa bilyonaryo nga mayor nga si Mayor Alfredo Benitez. Ara man Japon pero I don't know kung ano ang bangin sabat niya sinidre, no? Angot sa bahin sang suwestyon, no, ni Councilor Espino nga islan bilang bitaw head si Police Major John J. Liba. Amo na nga aton hulaton. Di pabi kung maghambal si Mayor Alfredo Benitez, no? Ang bilyonaryo nga mayor sa siyudad sa Bacolod, utod dalit, no, maghambal abi nga hindi pag-islan. Di daw nuhuyan Councilor Espino magmus na.
Pero because ang kwan siguro no? Because ang tawag sa gani, no? Because ang kahumot sinis ang relasyon no? Ni Councilor Espino sa kay Mayor Alfredo Benitez, no? I doubt nga hindi mamati, no? Laban-laban basig mamati gini siya. No? Sa kay Councilor Al Victor Espino. Mani mga ginakuha naton nga posible matabo, no? Ginalantaw ta aga posible matabo. Oh. So sa part naman ni Police Major John G. Liba, in fairness man kay Major Liba, no, kilala ta man ni siya, no? Amo gina sir basta pulis no? Kagti siyempre kung na politicize na bala, no? Amo posisyon nga pangalagaran ninyo. Natural na, no? Nga may mga kwanada, no? May ara sang mga changes, no? So bisa gadi sa kwerpo sa organisasyon sa mga kapulisan, may mga reshuffling gani, no? Nga nagkakatabo. Oh, di ba? No? So daw natingala lang niya si Police Major John G. Liba niya, anong basihan niya sini, no? Nga ordinansa, anong pensindinas na, no? Kati sa mga previous, sa diri iyang mga kwan, no? Nga mga nagapamuno diri mga policeman, no? Ang gibusdan ko di gani, no? Sang una sanday police Police Colonel Lieutenant Colonel Luisito Sibutsi, dugay-dugay man, no? Kuno kalawig pagtener moving from 2016 to 2022 or 2020-21, ara man sa Japon da, no? Ibuslan ni Police Major John G. Liba. O mo na so pan abtan ta ano sa bitaw. And then Police Major Rowel Kulanag gali, no? Ibuslan sa and then si Major Kulanag gin-relieve, no? At the same time, no? Gin isla naman sang civilian ini nga si Dennis Perma as YC. Subong after ni Perma pagpungko sa Senate administrasyon, no, ara as Police Major John G. Liba, no? Police Major John G. Liba, Alinis Police Station number 9, pagkatud sa Bacolod City Police Office, no? So hibalo naton kung ano ang mga posible nga matabo dire, no? Pero amo lang na no? Aton pangabay pangidi la maglala, no? Kag maglain ang ining sitwasyon, no? We will abide, no? If there's a rules, no? Sundon ta, no? Kung may may basa ko may statement gid mismo, kay ulaton ta gid nimo, no? Statement ni Mayor Alfredo Benitez. Kung pala islan gid man si Police Major John G. Liba, no? Kay amo na iblang ginasiling nila organize but chaos. Nakuha nyo ang punto, no? Kakambot ko silingon, organize but chaos. Yung mablay na tawag nga kuha no? Administrasyon organisado, pero nga daw kagamo. Subong nga sitwasyon. Police Major John G. Liba daw noted nga tawo, no? Ni abang lingkod party list representative Stephen Caraps Paduano, no? Ang gibutang gani da nga kuha no? Puso head nga si retired Colonel Tabuhara, no? May issue man na sa iyan ligad. Nga daw hindi man gani magpa-interview, no? Pamuno o kung nag-head sang puso. Ambot ko ano ang kwanas puso nga ang binunanay da sa government center sa ligad sa Tanduay Ram Festival o yung solbar da retired Colonel Tabuhara. Ara naging harap-harapan naging nada, no? Kagtabo nga krimen da, no? Sa Bacolod City Government Center, no? So bisan sino lang mayor sa una may mga kinawatay man na gani, no? Nga nagkakatabo. Wow, no? Hindi kita ka mo kuano ka umuad sini, no? Subong ara man Japon. Lang taon tani ka nagbag-ong administrasyon mo, no? May pagbag-o. May pagbag-o lang sa liderato, pero base ang sistema tamo man Japon. Muna, no? Mga faction, ano na kamatuod, no? Kami mo pro-faction na nagkakatabo, no? Sabay sa Bacolod City Government Center, no? Kahit lain man faction ni Congressman Caraps, lain man kunong faction ni Mayor Albi, kag ni Councilor Espino, ang Voltes 5 na buhi pa. Ara na katayada na, no? Kag siyempre lain man kunong faction, ha? Ay di sorya man lang niya, pero yata confirm, oy mata siling nga nagambag kita, no? Amo ni nami iya kay ati sa punuan ta ipang-confirm to ni sa ila. May faction pa ikuno sa piyak, no? Muna ang problema dati ulihi na, no? Magili na muna. Sige, no? Iban mo issues ka man topiko makabaranti siyempre, no? Ang gina-question man nga kuan niyo, ang gina-question nga
issue no sa part sang Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco no ang ining pagkuha naman sang supply no makaberan no kay ti Power Watch Negros Advocates Incorporated nagsulat gito sa tatapan ni Senator Rafi Tulfo. Pwede okay subong ni Senator Tulfo ang kwan no ang mga power utilities naton no ti ang sulat nga ini gipadala dito sa kay kwan sa kay Secretary kon Senator Rafi Tulfo no sulat ini halin sa bahin sang aton sa iya makabran nga Power Watch no ang pagkwa sa pagperma sa supply agreement no sa didri with PCPC no so may bag-o subong no nga contract ginpermahan I think no ang Central Negros Electric Cooperative nga nawagi kuno nag-agi sa nagakaigo nga consultation. So amo ning gina-question sa di makabansang grupo sang Power Watch sa pagpamuno diri no ni Mr. Winnie Sancho. No, so kay ti diri gina pahayag no sa di makabanan ining nasambit yang punto no ni Mr. Winnie Sancho iya makabanan diri sa aton sa nga mga kauturan no ang ining pagperma sang contract sang Seneco no sa bahin sa isa ka power utilities no ngati dapat gid nga ini kuno ang investigaran no sunod diri sa kay Mr. Winnie Sancho ti ang ining kwan no ang ining power supply contract no with the Palm Conception Power Corporation. Pero ti malagatan ta na karon na. And then in fairness man sa Seneco, pasabton ta ni sila no kay ti ang power sa sister gid nga dapat no magagi ini sa nagakaigo iya makabran nga proseso. 28 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Sa inyo nabatan nato sa ring mga headlines pagbalik naton base mauna nato ko report no ni Bombo Ansido Solinya di ba sa ato sa ring pagpangalaga. Magata kita na sa pila ka mapanumdom and then balikay kita pagkatapos gid lamang sini. Standby. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100, Ikaduha nga hatag! 200, Ikatatlo nga hatag! 300, Ikaapat nga hatag! 400, Ikalima nga hatag! 500. Ako si Cheryl May Villapa sa Morsia Negros Occidental. Nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 sang Bombo Radio kag Star FM Week 4. Dugang ko na ni pamakas magamit sa akon mga kabataan. Madamo gid nga salamat sa tanan-tanan nga sponsor sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo, number 1. Star FM, it's all for you.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mahiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need
calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon.
Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries.
Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Sa ring pagpalagad, oras sa Bombo Bacolod, Philippines Standard Time, 50 minutos sa kaligid sa tak ng kalas 7 sa gabi. Sige, this time i-check na to, no? Ang report ni Bombo Ansido Soliad driman sa ato sa ring pagpalagad. Driman sa bahin sa ato sa ring paratuntunan. No? So, hibalaon ta, no? Ang ining final notice, no? Nga ginapapanaog o kung ginserbe sa City Legal Office bahin sang mga tag-iya sa console owner sa Moroccan country. 2,200 pesos ang renta kada bulan. Pero galabot pa tag 600,000 kada sole owner sang utang sa syudad mo. Hindi man insakto nga ti pa bayan naton asa magamuni kadako, no? Ang ining kantidad, no, nga balayran ti paano pa na masukot sang syudad sa Bacolod, no? So ang mga mga renta, no, sa property sang syudad ginabalik man na sang syudad sa Bacolod sa mga proyekto, no? Pero ti kung mag-amo sini nga may pending, Center Market, Bacolod Libertad Market, Burgos Market, no, tanani may mga pending arrears, millions of pesos, no, ang balayran or sulukton sang syudad ti ano mayos ni, no? Pero na ti sa bahin sa Moroccan country may final notice na, so may posibilidad na bala, no, sa dire makabanan nga magakwan, no, nga ipang turn down sila, no, sang syudad sa Bacolod. Amo na siya, no, ang isa sa mga posibilidad ng taon na to na basi madayon, no, sa kutob sa mga hindi na gidya kabayad, no, ti isaling tagani prangka na lang. Kay unfair man na sa iban nga ara dati sa 22 ka mga stalls pila lang gabayad da 5, no, 5 lang ang may ara sang business permit, no. So hindi man na sila gani marinyo ang ilang business permit, hindi matagan sa business permit, no, because ang daragko ang balayran nila, no. Pero tiyan mo lang na pasalamatan nyo kay ginpasugtan pa kamo sang syudad for how many years, no? Kamati kung disugon kamo da, pareho sa kung ginimo ginabi sa previous administration, may mga condonation ordinance na nang ipang pasar na, no, kabayran nga amo ni ti ara naman, no, amo man sa gyapon. No, kung why na gid sansa nga mabakabayad ini mas sole owners naton sa Moroccan country, daw dako gay posibilidad nga ti ipaidalom na sa public-private partnership. Kung sa PPP. Ang inang nasabit iya makabanan nga Moroccan country, no? So ti damo naman ma-displace dira, no, nga mautod naton. Ti di taman ni siling kun makakuan abi kita maka basol bi sila, no? Todo hindi man yabi gid kwan, no? Hindi man yabi masakit man nga basulon sila. Iti ila man na kapaltahan. Pero mula na pasalamatan sa kadugayon bisan naglabot pa sa 600,000 pesos, no, ang balayran nila sa syudad, pero still ara sila, no, sa bahin sa Moroccan country. I-check naton, no, ang report di makabaran ni Bombo Ansido sa interview sa Attorney Boyet Maghari, no, ang aton city administrator, no, dari sa may bahin sang syudad sa Bacolod, no. So sa final notice kagin serbe kagkaron ti i-check naman ni presidente sa Moroccan country nila si Sir David Montoya, no, kung ano pagid ang mga plano sa grupo
sa mga vendors. Sekta na, si Bombo Ansido Sorilla sa piyak nga linya. Bomboan, may gabi please kamin. Umpupon, sige nataga, nag-iya sang final warning. No? Amo ni Kiina, ang hambal ni Attorney Pacifico Maghari, ang city administrator sa siyudad sa Bacolod, ining mga stall owners nga dira no sa may Manukan country, no? Ang Bria sa aton sa may siyudad sa Bacolod, gagira kabig man nga ti isa sa mga ginakantuan girabi sa mga turista. Kung magkanto ka sa Bacolod, di mahapit ka gidira kay makaon ka sang the best, no? Ngayon nasal nga manok bumbupon. So iya kay Attorney Maghari, actually ang gina-emphasize bala nila bumbupon nga somehow ang responsibility sa mga stall owners kay actually renta ni nila bumbupon sa isa ka bulan kabalo ka kon pila. 2,000 plus? 2,500. Pila? 2,500. Sa isa ka bulan, no? So, ang hambal ni Attorney Maghari, kung tanawon mo, hindi siya amuna balabong bupon sa kadako ang amount. Ugaling, tinabaluan ta naman, nag-accumulate na abi sa 8.6 million. Kaya kag naibaluan ta, kada administrasyon, ginasukot na sila bumbupons, no? Ugaling kakatabo, sige lang, na amuni, no? Bayran naman, na matamat, asang ito malipas naman, no? Susubong naman yung administrasyon, amo niya siya. So, gina-emphasize lang nila bumbupons. Nga, kung hindi bala, no? Gusto sila nga masaraduhan sila. So, babayad sila sa syudad, no? Kahit hindi man siya dako iyang amount. So, by September, ginatagan sila yung bubukon sa plato. Actually, ang nag-survey no, ang City Legal Office. Amo ni, dili ginapakita sa syudad. Nga mo man yung syudad, kaseryoso, wala bubukon. No? While ginabuligan ni mga stall owners, ni mga vendors, ang punto lang, buligan man nila ang syudad sa Bacolod. Nagaluan pa, hindi lang man ibubukon sa mga market vendors. Dakip naman ang mga owners, rather hindi lang yung mga yara sa Manukan country, pero lakip na mga owner diri sa mga market vendors, sakto naton ka mga dalagko ka merkado. Pero sampan kita nga tatlo ka mga dalagko yang merkado, ang Burgos Central nga Libertad Public Market, ugaling bumbupon sila ni may gine-consider ni sa ila yang ni Blas condonation na nga gina-work out ni Councilor Celia Flor. Kumbaga, sa sitwasyon subong, kundi ginisa isama na ang mga utang dira bumbupon, no? May condonation na pwede mahatag sa ila. Paling si amuning may pinaka-plasto, gidi subong yung bumbupon, sa amuning mga market, mga stall owners, dira sa Manukan country, no? Amulang gina-emphasize subong sa siyudad sa Bacolod. Pamatian tabara bumbupon, ang kabahin sa ato niya nga interview sa kay City Administrator Attorney Pacifico Maghari. Yes, ma'am. Actually, ang labong 2,250 pesos lang na siya. Ang monthly. So, Come again, attorney. Pila? Come again? Ang rental sa stall, abla sa Matukan na. Kinakasaan nyo na. Oo. 2,250 lang na. Tuod ka. Kabarato gali, no? Tuod. Oo. Ito mga 80 square meters sa bumbuan. Oo. Ano bala kaparato? Dira ka bala sa every 1,000. Correct. Per month, per square. Correct. No, correct good na. Oo. Yes. Doon nakatuwa. Doon sila naka-condonation. Doon naka-amnesty. Kaya mo na basi maalaw kang ano lang sila blagaan sila plan of payment. Pero pamayroon na din sila kay kaparato na kung blaro din. Oo. So, tapos attorney, ang sa mga how about hindi na-identify na panto as to how much to bala ang mga rentals sa mga markets, gidya bala sa 3 public markets. So, ano na ni ang ilay ang status? Amo man, mapadala naman si City Legal Demand. Yes. Para ipa-update. Pero while ongoing, sa mga matapot ng city, may proposal kaya si Councilor Flor, kaya doon lain yung sitwasyon ng tatlo na markets. Central market. Kaya kasi may consider niya ang core economy. Okay. Among penalties and interest. So while waiting for that ordinance na may amnesty sa market, nang hindi tayo sa panusap niya si Legal pagpapadalagi sa
Okay. Attorney, pila ganit tanan ang arrears? Mabdumduman mo ang sa market kaysa manukan? Ang manukan, ma'am, is 26 million. Okay. Ang big markets ng Libertad to Burgos ara sa 10 to 11 ara sa 10 to 11 million. Okay. Gusto ng central market ng mga 5 million. Buwan? So, bubupons, no, si nabatian nato na, no, si amo niyang sa side sa city government, no. Although nebaduan taman ang mga vendors ni Bombopons, no, especially man dira sa Manukan country nag-appeal sila, pero amo niyang sa side ng city government. They will see Bombopons kung inang September nga ina, no, ang ginahambal nga dapat i-settle nila malugpayan sa abi, no, or kung hindi malugpayan mangin seryoso gid ang syudad para nga ma-close ina atong mga violators gid abi Bombopons, no. So amo ning tan-awon naton, no, kung anong dugang nga development. Syempre diara ginayang desisyon sa alkalde no sa syudad sa Bacolod sa kay Mayor Albi Benitez. Kay again, Bombopons, kada administrasyon, tisang previous administration na mo dumduman mong pulo paning hawak ni Attorney John Orola sang una, dibla, kinasaway na dira, halin sa sanitation. Kada interview mo sa iya, ma-meeting, da puro lang meeting. Oo, may halin sa sanitation, takadto ya Bombopons sa mga arrears, no? Nakadamo lang hasta nga hindi naman masettle, pero tanawon sa ni, no, ang sa subong kung ano iya ka seryoso. Kaya ano man ang hambal ni Attorney Pacifico Maghari, Bombopons, no, sa DRIA, no, sa may sa city government, sa subong administrasyon ni Mayor Albi Benitez. So Bombopons, so far, ang update report natin ni Madulong para sa pagpangalagad sa zona libre, ini si Bombo and si Dolsorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Sige, maraming salamat sa kay Bombo Ansino Surilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 2 minutos sa nakaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Di man sa ato sa ringa pala tuntunan, no? So, amo na, no? Sa bahin sa final notice, no? Sa didiri sang sang City Legal Office, no? Ang ining pagparigayon no? Sang pagsukot sa syudad sa Bacolod. No, so lima lang gani sa 22 ka mastol owners 2,250 lagli bumuan, no, hindi 2,500, 2,250 pesos kila kada bulan. Hindi nga kakita sina, no, amo na kadako ang imo arkila pila na kasalay sang manok. Ang salay sa manok subong pila na, no, 90, 100 o 220 na ganing iban, no, ang isa ka ang petso pack blang or petso, no, paa pila 80 tubtubsin ti pulo la na ka salay na, no. So ang pamangkot, no, sang time nga way kamo bayad, no, sa syudad sa Bacolod, di nagkanto ang income, no, ninyo, nga ati way ginasipian ko na ko isitol amo na iya kon committed kay abla, no, sa imo obligasyon hindi na lain na yang istorya, no, nga paarkilahon ka mo da iya, or I mean may agreement lang kamo, mayroon kamo sang verbal nga agreement nga nagasiling ti siga, negosyo la da o di ka lang magbayad sa akon o di ang gipirmahan sila da, no, may agreement nga dapat, no, kung mag-arkila ka da may buwis ka nga bayran sa syudad sa Bacolod, nibla, no, sa mo na pinakapunto naton ti when we say 600,000 pesos, ti din ta makwa, no? Ang mga vendors naton, di makwa sa balay na, na utangan nila, luna nila, kung ano da, no? So, ti kumakamo sini, nga may ara na sang final notice, no? Kung anong tanana, no? Ay, sus, nalipat ko bumulit, no? Kung may ara na sang final notice, hindi de, makwa na ta, telepon. Lipat ko magatag sa imo, no? So, bot silingon, may kuana no, may ara na sang patimaan, no, ngati kun hindi ka mo kabayad within that period, no, dako man ang posibilidad, no, nga ti ikuana kamo da, no, kwao na kamo or
i-delist na kamo, no? I-delist na kamo sa listahan as stall owners, no, sang Manukan Country. Kita way magitaga against, no? Sang sinima palakat pero galing prerogative ni asang sa alkalde, no, nga kun mo na maplano kay kung sa bagay, no, magmuni ka dako pila na ihan ka milyon, no, ang namanggad sang sinima store. In fairness man sa inyo da, no, so hindi man ta magamba sa muni nga mga tinaga kung nagabayad lang or updated lang. Tapos sa previous administration, tani, no? Pag siling way ka bayad, hindi matagan rin nyo kay may mabalayran, way nang ipanugutan nga maka-operate na da, no? Padlakanta. Muna balay pakita ta nga may ara ta political will. No? Hindi nga although okay man na kay gina-preserve naton ang Manukan Country kay magkadto kaya sa Bacolod, namit ang inasal nga manok mo, no? Diri sa Bacolod. Kaya mo na yung aton nga ginapabugal sa motorista ta, no? Ang inasal nga manok. Ari sa bumulit, no? So, amo na, ang aton sa iya makabanan, no? Nga ginapabugal ang inasal nga manok. So, hindi man na Japon madula, no? Ang inasal nga manok, kung mo na sa maplano, sa panugod sa maplano nga ipaidalom sa public-private partnership, no? Sang syudad, sinugay tabi yung question sina kung para malang na sa development kag para mga ayo ang sitwasyon. Sinadra, no? So hindi na ta siling sang una pa na iya, no? Kung sa gakaon ta dati, may mga hindi amobla kita nga mga makitaan nga mga sapat. Kada galabay-labay sa aton yan. So ang sanitation, no? Isa gidna, no? Ang sanitation. So ibalo na to na, no? From the city sang sudad sa Bacolod, ibalo taman ang no, ang comment, no, sa mga vendors association, no, diri sa may bahin sa sudad sa Bacolod or sa Manukan Country. Ang ilang presidente dira, no, si Sir David Montoya, no, president sa Manukan Country Vendors Association, no. So in fairness man sa ida, si brother Aldrin Limaco updated niya, no? Ang Ninas Rose updated niya sa bayad, no? Makabanan sa aton sa nga mga kautura. So abo na da, no? So kung para sa inyo, no? Bilang opinion ninyo, sugot man kamo, no? Nga ipedalom ini makabanan sa public private partnership, no? Sa siring administrasyon, no? So no? So, kung sugot ka mo, kung para mo lang sa kayo, okay, no? So, kuya, wag ko ka-question sina, no? Pero, kung palpak man lang, di ta na lang pagdayunon. Kung palpak man lang, hindi ta na lang na pagdayunon. So, kay, kita ka mo, mabalik man na Japon sa inyo da. No? So, dapat siguro honta, kay, subong nagwa na ni, no? Nga ipedalom sa public private partnership, no, ang ining Manukan Country, no, pero itang everything is in order. So hindi ta magpadaso-daso. So the best, no, kay nga solusyon na siguro kung hindi nagikabayad, kundi ikwa na lang, no, tawag sa gani, no, i-delist na lang sa da, no, muna the most, mano patabi, ano pang purpose kay ini na sa kasarang magbayad. So, kanon ta na lang no, nang mangampo na lang kamo iya sa sudad sang Bacolod. Di ba? Mula na gid na uro no, ang imong ang aton imong himuon da, no? So, bastante naman siguro, no? Ang inyong naginansya, nakuha nga ginansya, no? Kay damo ya mo, no? Ang gusto iya mag-avail. Damo yang gusto nga mag-avail da para nga mag-negosyo, no? Nga makasarang, no? Sa di makabanan, no? Mag-bayad, no? Sa bahin sa ato sa nga makauturan, no? Diri sa Manukan Country. Tira ba, no? Mga market naton, no? Sa administrasyon ni Mayor Alfredo Benitez,
kumatuman yung kamariglo, ti mabilib na ta sa iya, no? Galing kay ti mo lang na bla. Ang previous administration, do video kwan lang to sa iya, no? Nang maluluyon man bala. No, sa bahin sang mga vendors na to, kati kay hindi man kita, no? Ngati ko disugon mo daw madulaan mo palang ubian, pero ti dapat insindihon nyo man ang syudad sa Bacolod. Nga wala na iya ginpagamit sa inyo dira, no? Nga libre, para nga ti kamo ang makaginansa dira. Sulod lang nga sulod. Pero wala kamo iya, no? Sang ibalik ya sa syudad sa Bacolod. Istorya lang niya sa magkumpare ni aga katabo. Sige pre, no? Negosyo la da, tindog la da na ya, no? Ako propiedad pulam ko lang sa imo, no? Kag ti dayon kung kwaong ko ti di ka na magkuan ha, di ka na mag bilin pa damo istorya, no? Sa mga kinantol na iya nga mga regular, pero galing ka mo lang kung parehalo ko isa nag-insindihan na nila, pero ti sa tion bawion sa kumpare niyang duta, ti anon mo kay hindi na sa makaw nagdami ng negosyo niya, napakongkreta yan na, no? So hindi na makuan, hindi na maguba dali-dali, ti naglain pa. Sa mo na gani ka sitwasyon ha. Ti gani way sa magimpermahan sa kunano, no? Ti ining sa Manokan country, no? Mayara gini sila iyasang ginpirmahan, no? So agreements between sa bahin sa syudad sa Bacolod. Subong mo lang nga tiyempo, no? Kung para nabi, no? Hindi ka bayad kag may arrears na rin nagsarang, automatic ko ay permit padlakan, no? Kay karon way na disiplina. Ti lang tawa kay ayo la kita nga ayo. No? So ti naglabot sa muni kadarag ko ang mabalayran sa nila. Ti pamangkot baka sarang magbayad. O kung hindi, kung makasarang yang magbayad, ti sige na buwas bayaran dayon, no? Pero ti galing kay kumbaga ato paglantaw sina perde na nilang syudad sa Bacolod. Amo man, no? Sa tatlo ka merkado sa syudad sa Bacolod, perde na niyang syudad sa Bacolod ang daog sinidiya, no? Ang mga solowners, ti imagine sa mga merkado na pila na nakatag-iya da, no? Nga ang original nga tag-iya nga ara tuya sa listahan, no? Sa bahin sa city government, no? Ti nagahulat nagakuan na lang gid siya, gabaton lang gid siya sang arkila. Daw ginegosyohan yaman nga way kapital, laway. Gabaton sa arkila kay ngalan pero ay sa man gabayad. Sa syudad sa Bacolod asang iya sini nga obligasyon. Sige, no? So 13 minutos sa nakaligan sa taktak alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad basi pwede na to bumulit, no? Ang aton sa ring kuan ano nga interviewee. Oy, may pagbati sa kay Idilaw, no, sir? Good evening kag kay Nanay Sabel, no? Siling ni Bako siya dapat mga law-abiding citizen sila kung himuon da private public partner ininto kuno perding syudad. Do again sa PPP. Ti kay mo na nang ila plano, sir, no? Kay mo rin gani pang check na da, no? Ma'am G Padilla Vergara. Pang check na no, ang mga arrears nila. Ti kung hindi nagkasarang magbayad, ti mo na no? Kay may plano na. Ini makabanan nga ipaidalom ini, no? Sa bahin sang public private partnership. No, diri sa PPP daw ang SM ko, no. Ma-develop sinadra kag ang himuon sa daw i-open na kuno ang linya da. Open na bala makalan-an daw open na ti pero nabi, no, may mga IDAS da, no, may ministros, damo pagid da, no. Ang Twilight gali na ang gabaligya native nga manok iya pa na sang syudad da. Ang ginakwansang sang Lions Park da iya man sang syudad, no. So alin na da sa Twilight pakadto gid sa punta to barangay 10, no. O sa Vedos Plaza. Minsan una ko tutukan na ni sang administrador man sa syudad sa Bacolod, no, sa Attorney John Orola ti natapos na tani gali kay ti do meeting lang to nga meeting. Why man to sang kwan, wala man to sang kabilinggan ang meeting, no? Kada interview ti ma-meeting masapol mo ni o why man mga solusyon, no? Kay nagalikaw kamo abi, no, nga ti kun tandugon nyo da basi wad ang bubutante. Hindi. Mas respetuhon ka pa isang tawo kung nabalaan nila nga ti may disiplina kang ginapatuman. Kag ina nga disiplina hindi malain para sa ila, kag hindi man malain para sa tanan.
Pero kung ang pagdisiplina mo pagpakita sa disiplina, waslik puder nga klase sa pagdisiplina, di alain naman na. No? Atrasan ka na isang tao. Pero ti kun ara ka man sa insakto, no? Wala sang rason, no? Kung madulaan ka man sang buto. So 15 minutos sa nakaligad sa takna alas 8 sa gabi sa ato sa ligang pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. Sige be, no? So kay last Friday to sila kuan mo, no? Padalaan sang final notice, siyempre upod mo sa ato sa ring City Legal Office, no? Sang syudad sang Bacolod, no? Attorney Carlos Ting, no? Munto siya, no? Ang nagserbe, no? Upod man sa bahin sang aton sa ring chairman sa Committee on Market, si Councilor Celia Flor, no? And siyempre sa aton man nga provincial administrator, no? Diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod attorney Maghari. Sige, no? Standby ka mo dira, no? Kay ang anak nganunta ang linya kasi hindi niya ma-recognize number mulit, no? Sige, no? So balon tani dugay-dugay, no? Diri man sa bahin sa ato sa iyang palatuntunan, no? So galing kay ko kaysa, no? Kung nag-aayo naman lang, siyempre, no? Langan pa ka daw, hindi ka mag-uo, no? Kung nag-aayo naman lang. Nibla, siyempre, tagaan chance, no? So, deserve gina basta tagaan mo second chance mo. No? Ang isa ka persona, deserve gina basta tagaan mo sa second chance. Sige, no? So, makabanan, kay balok mo ba si Sako, pero si Sir... si Sir Montoya, no? Kay base kung abre pang iyang stoda kag pakadto pakaray pa sa iya, no? Okay. Bao kamahal ka inasal daw wala pa sila kabayad kabala na gid na, no? Pahalina na nayatag sa mayong magbayad. Sige silang kuan ti kung may gaayo, hindi mo na budlay man nga balibaran, no? Si Sir Julius Esperon, si Maria Buot. Good evening, Sir Pons, no? Sisag na mo ka konta. Okay. Sige, no? So, anyway, okay ba niya, no? Mga comments ninyo. Sa pikil niya, Presidente, no? Sa country, kalang-alang pa. Sige, liog na lang ko kay Bumbo Dennis, no? Balikan tala na si Sir, 18 minutos sa nakaligan sa taknang alas 8 sa gabi sa ato sa ringa para tuntunan. Check ta this time, no? Ang report ni Bombo Dennis Rubica Sorhanta sa gihapon ang preparasyon sa probinsya sa Negros Occidental, no? Sa Monkeypox. Pero ang Monkeypox kanini bangin sila nga daw ibutang tagin iya sa aton sa ring top priority tagit, no? Kay kadamo sa mga problema. Masbong, no? So speaking sa probinsya sa Negros Occidental, no? So daw kadamo pa sang mga kuan naton subong unahon tabi anay ang vaccination naton, no? Sa COVID. Dili gani ta ka comply gid mayo sa vaccination ta pero okay man na may preparasyon pero mas labi gid yata ni, no? Nga tutukan naton, no? Ang aton siring vaccination program. Sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental kadaw ay gid ka labot ya sang kwan, no? Sang herd immunity ang probinsya sa Negros Occidental in terms of vaccination sang COVID-19, no? Against sa COVID-19. So although lapit-lapit na lang gid anho mo na, no? Ang tawo rason nila, no? Nag-eleksyon na, kuha na kita, dinamo ng tawo sa mga rally, no? Mabakuna pa kamo. Di ko may mga linat na ito nagligad sang kwanto, no? Sang virus to sang eleksyon to dinamo na tanin positive, ti wala man to, no? Ti amo na destroy tawo. Isa man na sa mga factor kung nga no? Nga nag-atras na siya kag hindi naging sila gani, no? Sa vaccination. Hindi sila magbaton, especially mga remote areas, mukha na nagasapak, that's why nga do ikaw pa yung malain kung piliton mo sila yung piliton, no? So at dahay kuros ang ang COVID cases nga nagatinaas kita, no? Nayaguro ti way rason nga magbalibad sila, no? So damo man makilala ta, no? Mga sudta na abyan, media colleagues naton, no? Ang nagkalamatay because ang COVID ti balaw kumuti may mga diretso matay ang aton. May mga prinsipyo makita yang aton. That's why gani sang una
At dahil sang grabe ang kaso, nga nagkakampanya kita sa vaccine, perting mga bus nila di sa aton, ito sa pak no, ti inyo na iya, no, respetuhon ta na importante nga, tinilak mo magpalapit ya sa amon. Sag at that time la, no, dahil sa pandemic, sag 2020, tinilak mo palapit sa amon, kay tinik miluyag, latnan nyo kami, no, kay hindi na lang kamo maglagaw, guwas blay nyo, kay manghalit man lang kamo na sa isig kapareho nyo. Pero may iban to yung hindi vaccinated, no, kakalam Japon ang tiil, sige, Japon gwa. O, sige, no, preparasyon sa monkeypox, siling ko gani, Bomborenes, tutukan taning vaccination, kaya tamay kanubo ang vaccination rate sa probinsya, o monkeypox, o ay patadi, daw gina priority, tagid ining monkeypox. Bomborenes, sa report, please come sa Senato na nagligati may mga report kita may sa preparasyon ng ato sa probinsya, no? Ngot sining monkeypox. So kayo na po sa pila ka latest update man angot sili may naging napain nga pundo karon, no? Ang aton nga probinsya mga 15 million, no? 15 milyones pesos bumupons bilang preparasyon ni, no, sa pagpamakal sa test kits, no? Kag iban pa nga mga consumables, kag iban pa nga mga mahimo gastuhan, no? In kaso nga may ara kita sa kaso, no, sa monkeypox riya sa probinsya sa Negros Occidental, kasi ato bupo sa ligad ang aton nga molecular lab dahil sa may Teresita Lopez Haladori Provincial Hospital Silay, iga pa naman hindi mas nag-i-convert na kundi may himuan naman siyang proseso nga pwede process pala sing swab sample para iya sa monkeypox virus. Namupos kaya ang ining kung makuha mo, kung mabalaan mo nga positive sa monkeypox virus, ipaidalo mo na ibupon sa suspected individual sa RT-PCR test mang bupons, no? Ito mo mga proseso, RT-PCR test mo. Pero ang test kit niya bumupons, lain iniya, no? Sa test kit nga ginagamit para iya sa COVID-19 bumupons, no? Amo nang kinlain niya, no? Kung pagproseso gurupons kag iban pa nga mga proseso ining aton molecular lab pwede ini siya magamit. Ang magaling ining aton mga technician kay kina pumupos sa kay aton Fernando Diaz nga aton provincial administrator nga ang aton diri nga mga technician sa aton molecular lab sa may Silay Provincial Hospital nakalinya ni sila, ako naka-scheduled na bla. Ako pupos na namin ko na endorse na sini ang ila sini nga in kaso ya kung may bakante ito nga slot na dito sa RITM, i-trainingon ini sila, no? Kung paano magproseso sa sample at PCR test sample to detect sa monkeypox virus. So far ay pa sa may baton nga schedule ang aton nga probinsya, no, kung saan ang natara nga adlaw sa pag-train naman sa ato sini nga mga laboratory technician diri sa may Silay Provincial Hospital. Takto ng balwo po kina, no, ang sa gyapon tuman kadubo iya sa aton nga vaccination rate, no, diri gyapon sa probinsya sa Negros Occidental, no, kuti tawod to sa liga to do pagdali kalabot gidya masing nga full nga 70% kita sa aton total population diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kita do ba to halos ang tanan nga gusto magpa-vaccine, no, daw nagpabakuna naman sa aton nga mga senior citizen daw mo pagining nubo, no, o galing kay daw unta at ibisan gani po sa aton nga balik eskwela sa aton mga estudyante, mga unvaccinated student kay mga unvaccinated teachers pwede naman ganiya, no, magka-report, no, sa ila tagsa iya kay mga duty, no. Pero sining monkeypox preparation ang aton nga PHO muna may mga coordination na may mga aton nga head sa aton na provincial office sa aton nga HOD, Hospital Operation Department,
headed by Dr. Girly Pinunggan, ang coordination sa Nagsaton Kemel Gios, no? Ginako naman lang na plasta naman bupos, no? Kasi ko ini preparasyon na niya, no? Sa aton silinga probinsya, Bomopons. Pamatian ta, si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Sige, Bobrines, dali lang gid, no? Hindi na to siya. Yes, sabi na. Kay, ito kumayo man niya, no? Kay, way matagapayo, po in kaso, malakas meron tayo si mga logistic preparation, aton facilities, ma-preparar na, no? Aton nga mga medical team, at least in kaso, may anak na tayo hinuson, na may tagamiton ng mga personal, kasi nato na training na sila ya, no? Na hanas na sila, may ibalo na sila, may knowledge sila kung paano mag-treat, paano tipanon, anong proseso, anong pag-imon, kung ang isa kung may ara kita no, sa expected nga monkeypox patient abong po. So, importante yung preparasyon kaya budlay naman kung ara na kita yung may kaso na kita, hindi pa kita ikbalo sa aton nga himon. So, lotosar kag mabruday. Kablang po sining kung monkeypox patient kabumpon sa emotional isolation ng mga malapot ka 3 bulan mo. Daw sa lalog, no? Oo, podlag ko na sa iya. Ang yung daga butoy-butoy bla sa kalawasan mo. Daga tubig siya din solid daw makuha na siya. Daw abscess daw na. Hindi mapusa sina ang liquid ya. Daw mo na delikado man nga basi kung may mga virus na kag matapik sa mga linens, sa mga biste na ginagamit sa nga pasyente. So, ining mga processors, pasyente, mga disposal, si mga gamit, mga linens, dapat rin magluan na ni, no? Sa aton nga mga personnel, in kaso gidman, no? Nga sinaton ko may ara kita sa positibo nga kaso sa monkeypox sa probinsya. Liwata, si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Gamitin sila ni Dr. Maestral with the CHO, Dr. Girly, I think is also on board with them. Waay pa ang output, no? Hopefully as soon as possible maggawa na ng aton nga. No? But we are preparing our laboratory, just what I told you, aton staff, and also of course the monkeypox test kits kung kinahanglan na nga magbakal. We already provided for the budget para sila. Really, 15 million for that. Test kits, that's a RT-PCR test. We are already, I think, nakalinya na kami to sa RITM for that purpose. And once ang aton time will come, the employees have already been identified kung sino itong mga medtechs natin nga ipadala for training. Buong po sa mga dugang pagkikirang ng mga preparasyon may budget na na parte ni Sir. Kung ay pala matandog, gilat preparar nga budget. In kaso, amuling gamiton, no? Una gid ang pabakal sa test kits, na kaya ilahin man niya sa COVID-19 test kit ng gamiton kung monkeypox na ang pag-amalan na o pons. So, nung pinaton ka mga update, balita gikan sa Kapitulo Provincial, ay nisibumbuto ni si Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Salamat sa kay Bombo rin sa Rubica. Puro sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 29 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Kapay pang budget makadtugid sa kalantuan, hindi nga sa bulsa, no? Pagadiretso, bagay, ti iligan to sa COVID-19 to daw, damo gito kuno nakaganito. No, kay ti rason, ti may declaration man sa National Health Emergency. Nya parahan taning pahalahan, no? So awat pa ni. Amo na ning sansata. Una bla, no, basta issue sa kayong lawas kay siyempre sa disaster, ti dira ding ina makakupit ang mga kwan. No, so ang mga ti way man ko nang silingati sa probinsya kunano ha, no? So ngako na iya may iban gid dira. But so far subong sa liderato ni Gov Bong Lacson ti do ka smooth man, no? Tanan implemented man kay ginasabat man ang problema. No,
no, sa mga pumuluyot. Kaya mula nagaling, kaya ti masubo ko isa kung may madiskubrihan kita, no, as watchdog, no, sa mga LGUs, kag mga local chief executives nga, hindi amugid ang ilang nga ginahimo. Mas mayo gina nga may preparasyon kita sa monkeypox, ang nga magsala-sala naman kita kung may ara na kaso sa aton. Diba? Lessons learned na kita sa COVID, kay igot na magsala ng galinapta na. Kaya wala lang sa aton sang November 2019, no? Why na kita nagpreparar, igo ta ka preparar, ano na, Marso na. Tigo din nagkadton tang sikot, ha? 30 minutos sa kaligad sa takta alas 8 sa gabi sa aton sa ring pagparagad, magabalik kita, no? Taglita na pila ka maplumdom naton, no? Standby kay balikan ta ang pila ka ma-reports kay mga interviews naton pagkatapos ginamang sining. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga Balik rin sa ato sa ring pagpalagan. Pero sa Pamaradyo Bacolod Philippine Standard Time, 34 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. Parang kumang nagkapanti rin sa ato sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Si Sir David Montoya, no, ang presidente sa Manokan Country Vendors Association. Check naton sa piyak linya, no? Angot sa mga issue man karon sa tunga sa mga arrears, no, sa ang aton nga mga stall owners. Sir David, sir, good evening. Live ikaw, sir, sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo subong nga gabi, si Bombo Pons. Ngayong gabi, sir, no, si Newton Nanda sa nagapamatik sa taga Bacolod. Okay, salamat gid, sir, no, sa siningan time. So last week, ano ni, no, confirm na gid nga may final notice, sir, nga gin-serve sa inyo ang City Legal Office, mga stall owners dira, sir. Oo, sir, bali nag-atag sila final notice hasta sa September 30. Ang ginatag nila sa mga deadline. Okay. So, inaiya para ma-settle ang arrears, sir? Oo, sir, para ma-settle lang arrears, kundi naman ma-settle na base ma-foreclose ang kada store namon. Okay, no? So, mismo na orgid ang nagkadto dira sa inyo, sir?
Ang city legal bla. City Legal Office. Oo. Okay. So, pila gani kamo tanan dira, sir, nga mga stall owners? Bali, 22 kami di ka stall owners. Ang natagaan to sa notice, bali 17 lang. 17. Okay, limaya, ti amo na iyang bayad gid yan, no? Waya arrears. Wawa islarer, so nakabayad na sila. So, ang 20, ang 17, sir, mga active pa gid ni ang ilang nga mga store? Yes, sir. Active pa na, sir. Gaba open na sila subong. Nag-ooperate gid gali. Sir. Oo, okay. No? So, ang magsalika mo no, country, kay daw may mga informasyon kita, sir, di na sa halin man, sugod sa Twilight, iya pa na ka city, eh? Bali, Twilight, sa likod ng Twilight, may 3 pa ginada. Bali, ang total na sang ilang listahan, diri sa amon. Bali, 20 city. May 5 na to sa Lions Park, Twilight, tapos ang sasunod sa Twilight, itong daw 3 ka store. Dala na sa city. So, ang Lions Park, dala pa na gali? Dala na sa. Pati ko kuno ang Twilight, kaya ang Lions Park, do ay man nagabayad? May arrears man? Do paid na sila bla, sir. Do ay na sila arrears. Okay, oo. So, ang iba na lang, tiyan mo lang ng garaya na da, guro, sir, no? Oo. Okay. No, so naka-hinunanon ka na, sir, sa mga upod mo sini sa 17 nga ini. Kay kulisipon ta 1 month na lang, no? Sir. Saan na sa time? Sagad na sa time. Oo, umugani. Full gate ang ginapang isang syudad nga bayad? Bali, settle pa man na namon, sir. Buwas mapadala kami letter sa kay Mayor Albi nga makamit kami siya. Kagisitol namon ng amon nga account siya kung anong madesisyonan. Okay, no? So, kung bagati, kung kamo lang ya, daw maayo pagi kamo, sir, no? In staggered basis, maging siguro, kung ano na ang paglantaw ta. Sir. Bali, amon na ayo namon may staggered basis kami kung pilang ipabayad dyan sa amon. Makamit kami siya kung base ini mga sinamana kay boss mata kami 2 liters para maka-istorya siya. Oo, okay. Guro, sa 17 ini way kabayad, no? Siyempre, may pamilya man ang ginasagod, may mga ka-estudyante, no? Nga ginapa-eskwela, Sir David? Sir. Kada istorya sa mga dan sa damo mga may tao mo. Madulaan, tanan obra, dulaan, income, tanan man eh. Wala kapigado nga dahil subong tapos mamo pa na wala na negosyo. Mga tao namon sama manggasaling mo. Magsaling ka, sir, 600,000 kada isa para sa akon, sir, do bugat-bugat gini katama, sir mo? No? Gani bugat. Bugat kay mag 600,000 subong nga panahon do wala kami income kay tungod sa pandemic. Ang mayo man makaginansya ka, mayo man per day ka. Oo. So sa previous nga administration, if we going back, sir, no, daw okay lang i-abis sa parts ng syudad nga kami ang rason gali sa ning findings sa City Legal Office subong kay hindi ka mo matagaan sang or ibang daw ay kabayad, hindi matagaan, no, sang permit kay because nga may arrears pa. Pero ginapasugtan nga maka-operate. Ano, sir, man, may agreement? Bali, wala man na, sir. Ang amon man, hindi kayo tikinayo man na namon sa time ni Mayor Beng. Tani, isit aside to ang utang. Kag matagaan kami sa Mayor's permit. Mag-start kami bayad man siya pagko nga amon nga payment tani. Galing kayo, wala man ito matigayon. Wala man ito nakasaran sa ang bunian. Kaya ang storya to. Ang storya to, natagaan na kami kuno kung donation. Yes, ordinance. So, tama lang kami natagaan kung donation sang 2007. Amon to ang amon nga wala namon na 2 month to bla. Ginayo man namon na kay Mayor bilisang una nga isit aside lang to tani para maka-start man kami bayad. Kaya wala man to ng tigayon, kami na lang to nagmatomato bayad tag 200 ang adlaw. Amo na nga daw na buin-binan man tani ang iban nga amon nga tuloner sang utang galing kay kasulod kita nan sa interest nga amon ginabayad. So halin gid ya 2007 na. Sir, alin 2007 until now. Until now. Okay, no. So
gina-interesan pagali? Sige na sir ang interest. Kung magbayad kami 200 ang daily, 6,000 ang bulan, kasulod na nasa sa interest. Wala na kabuhin sa principal. Okay. So, ara na daw interest lang ginabayran gali, no? Oo. Kaya kung makita mo, sir, may collection man na sila sa amon. Galing kayo hindi maka-sustainer sang bayad sa interest lang ginakuha ng amon nga daily dues namon, ginakuha na sa interest lang. Pero, operate kamo nga wala permit. Daw mo na. Pero mabayad ka mo 200. Oo. Okay. So kasano lang ka muna, sir, nagbalik ka operate, sir, fully? Hindi, para nag-pandemic, no? Kasano ka mo nagbalik nga fully operational gid ang kada store? Mga kwan pa lang guro, sir, mga 2 years na mo pag opening to sang matamat lang nga open. Naka-start mo kami to, pero wala pag ito income do ang subong lang gid nga tuig o mga January do nagnormal ang amon nga negosyo. Pero hindi din nga para sa una nga operasyon namon nga mas mayo to sa una kaysa subong. Okay. Mayo lang ang inyo ya kurente na iya kag tubig ti inyo na iya separate, no? Hindi na iya sa syudad. Individual na ya, individual. So na iya updated na iya guro, sir. Why na ya, why. Kaya putan mo kami tubig kag sugat di kundi kami kabayad. Oo, okay. No? So anyway, so karon, no, kay ti amo ni sa gyapon ang sitwasyon kay do ang ining administrasyon kay bago naman. So ano nakita nyo, sir, do porsigido gid sila nga matadlong ini tanan-tanan? So kay daw porsigido gid ni sila kay gina-pressure kami nila hasta pila na ka agwat isa lang kasi semana notice na naman, tapos isa naman kasi semana notice na naman, gina-pressure kami nila. Okay. Okay, daw amo kanuni ang rason nga kung hindi ka mo da kabayad, sir, daw ipadalom ni sa public-private partnership ang mall na da sa tubang ninyo daw amo ning maga-develop, ano? Adot no kung anong inyo stance ni dire? Actually, sir, wala pa man na namon ginistoryahan ng mga private partnership na nga ginambal lang nga PPP. Kaya wala man nga papabalo ang syudad sa amon. So, wala man kami nila ginistorya partida. Ang amon palang ginistoryahan kung paano kami magbayad. Kagang ma-negosyar kung pila amon bayaran. Pero wala pa na sila kapabalo sa amon kung ano imuon nila sa manukan. Okay, sige. Sa na yung PPP. Pero with the consensus sa inyong nga grupo, daw ang 17 ini, sir, willing man nga magbayad? Sir, bali amo na gani makamit kami kay Mayor Albe. Kung ano ang madesisyonan sa amon nga meeting, sundo na namon. Okay. Subong kay opening na sang klase, sir, doon nagdamo-damo man gid ang customer ninyo? Actually, mo mangyapon galing kung ibalik mo sa normal to nga wala pa kagay pandemic laing gid sir kag susubong. Oo, kay dabo gito yung kakaon, no? Kung nga nagalagaw, ginauna na nila panimalay pag kumakaon sa kuwa. Amo magani ano? Sir, with all due respect, sa imo, sir, anong imo store gan nadala man ni sa ikaw, sir, sa Limato ya nga daw updated ya sang bayad? Bali nadala ko, sir, sa notice, sir, na kapirma ko sang final notice. Okay, oo. Kay damo-damo na mo, no? Ano nang imong ngalan sa store da gani, sir? New Pass, sir, New Pass. New Pass, no? So ang mga ninas niya guro updated na yan, no? IDAS updated na. Bali guro ang IDAS, Biles, Lim, Twilight, Umbaw, Twilight, Lions Park na sila yan, mga updated na sila. Oo, sige. Anyway, sige, anyway, sir, at least nakuha namon ang inyong standard as of this time kay I'm sure nga daw tiyo naman siguro para iya sa syudad ya guro, no? Sokton gid kamo iya. Pero sa mapungkuan man ni sa gyapon kag kung kamo lay pasugtan, daw okay gid yang mapabiling kay kamo da iya, sir, kay ti amo gining source ang livelihood ninyo. Gan. Sir, kay ti kung kwaon pa ni sa amon pang buyan tanan di ubos gid. Wala kay kami ko income kag ang problema na namon nga kadakos na paano namon sulbon. Okay. Sige. Ti makapaubos maguro kamo mga pila estimate po, sir, ka manok isa ka adlaw, sir? Kung diri kami sa punta, sir, do mga
5 lang ka manok kung pobos na mong grocery sa kadlaw. Tiniya, tunga ka pitso, tunga nga pakpak, paa, amo man lang na, no? Liog, gabaligya pak mo liog. Liog ko. Mga batikulon, tanan na sa, no? Tanan siya, naran. Sige. Anyway, expect na rin tayo. I hope nga mangin mayo ang outcome sa inyong paisurana, sir, this week or next week with Mayor Benitez. Sir David? Sir, mayong gabi sa tanan, sir. Okay, salamat gid. No, si Sir David Montoya, ang presidente sa Manokan Country Vendors Association, sama sa manadala, no? Sinding may mga pending arrears kay based sa evaluation sa City Legal Office kag Committee on Market and Slaughterhouse about isa ka stall bumbulit tag 600,000. 500,000 tubtob 600,000 pesos ang bayaran sa isa ka stall owners dira sa Manokan Country. Masakit-sakit man na, no? Sa mga basi pa malanga, no? Matandog ang balatsago ni Mayor Benitez. Kag ma-grant ang ayo sa mga vendors, no? Kay ti ko pamatenta palang buyan man nila damo. No, pero sa kadugayon na ti do may tiyempo, may kuan man, do may rason man ang syudad nga manukot, pero ti wala nang in humanitarian reason kag syempre ti kung disugon mo na sila, no? Anong ihatag tang livelihood ni sila? Ti kadaw ko ay mahamba problema nila na iya. Kay ti tawo man kita nga pangabuhi man, no? Nga nagapaningkaras man. Ito may liabilidad man, no? Ini mga vendors naton kon lantawon naton kay because man sa kadugayon since 2007. Wala tayo 6 minutos sa kaligid sa tak ng resort sa sagay bibalikan tayo ibang mga balita. Standby, Bombo Carla may defensor. Pagkatapos gidamang sini. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Unang hatag! 1,000 pesos. Ikalawang hatag! 2,000 pesos. Ikatatlong hatag! 3,000 pesos. Ikaapat 4,000 pesos. Ikalimang hatag! 5,000. Ako si Robini Binyas, taga Barangay Kabog, Bacolod. Ako nagdaog sang 5,000 pesos plus 1,000 gipak sa week 4 station draw sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Madamo gid nga salamat. Madugang ko bakal sa akon baligya sa Tiangge ang nadagaan ko. Inta na kamo para kamo man sa dason magdaog. Basta Radio Bombo number 1 Star FM is all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintukod dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo Dari sa ato sa ring pagpalaga sa Bomboradio Bacolod Philippines sa Red Time 55 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Nagkawat ang report ni Bombo Carla may defense regarding sa bahin sa sining reaksyon no, ni Bitaw Head Junji Liba. Sa gipahayag ti threat ang pag-insende kuno ni Councilor Al Victor Espino sa tinaga nga Don't Touch Liba sa Bitaw no kon sa Bacolod Traffic Authority Office kay ginapando nga ti isla na no si Major Junji Liba. Diba si this week kuno do may mga kuana pag-bag-o na sa liderato no sang Bitaw. Ti okay man agoro no i-transfer ta lang si Sir Junji Liba sa Timio kay ang Timio dapat pulis ginada yan no. Ang magadire sa Bitaw ti kon amo na ang napagkit sa ordinansa to sundon ta daw natingala kuno si Major Liba nga ngati kung ano kunong punto ni Councilor Espino. Ba't ano ginang sa likod daw? Ano ginamatuod sa likod sini iya makabarandre sa aton sini nga mga kabombo? Dibla, no? So, ti kung sa bagay, ti diskresyon niya. Hulaton ta, no? Kung mayor nagidyabi, no? Ang mag-mention sini, kung ang magdesisyon no so mo na ang sundon no so sa part kag sa level no ni Councilor Al Victor Espino ti makabig naman siguro nga for suggestion na niya ti okay gid na no sa suggestion sige check tanay no kami reaction diri sa Police Major Junji Liba. Bombo Carl sa report please come in. Yes, Bombo po. So wala sang ideya sa text message nga nabato ni Councilor Espino si Police Major Junji Liba Bombo Pons kag wala man sang rason nga may mag-threat bala sa iya bilang isa ka councilor Bombo Pons kag kakibot na lang nga may nabato niya nga munano nga message pamahog bala kay Councilor Espino Bombo Pons kag una hindi man ini sila ya politisyan no o kunong
sa lantaw diri ni Police Major Junji Liba, hindi hindi ini o kung wala inisang kaangtanan sa politika Bombo Pons kag entitled sa open kag mayara sa nga kinaiya o kung diri naman bala Bombo Pons sa sa statement ni Councilor Espino nga pahalinon no si Police Major Liba ay ti islan sa non-uniformed personnel kon mga civilian Bombo Pons di open man ini sila yan no sa ila siniya nga opinion kag isa pa Bombo Pons no kay Police Major Liba wala ini siya nag-apply kumbaga ginbutang ini sa iya kun ginhatag ini sa iya nga obligasyon ginsalig ini sa iya para obrahon bisan ano da ang may nagapugong bala Bombo Pons kasi iya sini nga ihibalo wala sang layi nga nagadumili nga magpungko ini siya bilang bitaw head kag madamo sa mga ginpangunahan o kun madamo sa mga activities o kun mga obligasyon man nga ginpangunahan sa mga kapulisan nga wala man ini ginpugan Bombo Pons kag natingala na lang ini siya nga sa iya siniya nga term madamo na sa nga question Bombo Pons kag mayara gali sang resolution last year nga gin-issue sang time ni Police Major Kulanag nga nagahatag sang authority, naga-assign or naga-designate sang police bilang traffic enforcement unit sang Bacolod kay ginhatag man kay Police Major Kulanag ang bitaw Bombo Pons. So mayara sang resolution kag amaling resolution no para mayara sang good coordination kag ma-implement properly ang layi kag mga ordinances Bombo Pons kag isa diri si Councilor Espino nga nag-agree o kung nag-vote sa ini nga resolution nga ipatuman Bombo Pons nga bilang traffic enforcement unit si Police Major Kulanag nangin bitaw head naman Bombo Pons kumbaga nangin ang head sang bitaw amo ang police Bombo Pons. So kag may hinyo man diri si Police Major Liba ati kumbaga hindi na lang gid pala pagtutukan gid pala Bombo Pons no kay to wala man lang gid sa nga kanamo-namo ini nga mga sugilanon pagidya Bombo Pons. So Bombo Pons pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Major Junji Liba. Simple lang no wala man ko ideyas na no kay ini nga bagay nga issue do wala man rason nga may mag-amugis na may mag-treat sa iya bilang isa ka councilor. Ako sa ako may part wala ko ideya gino kay napukaw lang ko sang naligan nga gabi ang aga na gintawgan ko ngay may ara certain report nga mga so do na gulpihan na limpungawan ko kay ti nga magmupagin no kinanglan may mo pa sina will hindi kita rambal kami number one hindi man kami politician no hindi man kami pwede intervene sa politika amana no sa kita tanan no entitled man ta sa aton nga opinion ti inayan that is his opinion pero ang pagbutang diri sa aton no wala ko nag-apply kag pusa nga gin hatag sa aton ginentrust sa aton ang obligasyon ginsalig sa aton para nga obrahon so whatever man ang ground ay ang I don't think may law nga naga-prohibit nga uyatan sa isa ka pulis na no kag damo naman nga instances nga ginuyatan man sa pulis kag wala man sila nag-opos tingala lang ta sa aton nga part anay sa aton nga term o sa aton nga pag-uyat na nga daw may mga question ay justice may nakita sa ganing in fact may sa tadi nga nakita nga resolusyon kung nagambal mo nga nag-prohibit why is it nga mayara nga resolusyon nga na issue inigali daw last year lang 2021 resolution na nga nagahatag ng authority or naga-assign or naga-designate kay time pa to ni Major Kulanag no? Bilang siya ang sa traffic enforcement unit ng Bacolod at the same time ginhatag siya yaman ang bitaw na with resolution nina no so makita naton nga kanami sa pag
star sang rason kung naa nga kinahanglan nga ihatag sa isa ka pulis nga aktibo nga pulis ang traffic para kuno daw nga may ara nga good coordination kag mas ma-implement properly ang mga laws and ordinances naton. So, kung mabasa mo na sa resolution, Yes, sir. gagisa man ka kuan ang sila man isa man si Councilor Alang nag-conforme o nag-vote. Oo. Nag-vote sila nga rin sa solusyon yung mapatuman. Yes, o nga amo na designating Major Kulanag. So, na-surprise lang ko ganing kahapon lang daw na na-question ang aton nga pagpungko. Yes, sir. So, sa subong yati, ang plano mo, hindi ikaw na yan, sir, maghalin, kay tungod na wala ka man yung may nabato, nga ginapahalin na ikaw. Well, yes, di kita kay kami sa PNP, may principle kami nga whatever ang i-assign sa imo. You be first before complaining kung may aragiman ka nga may mga makitaan nga hindi mo na masarangan. At the time siguro pwede ka reklamo nga hindi na kuda. But so long as ginapaubra kita diri ang amon obligasyon, amon nga duty and mandate sa aton bilang pulis is to work lang kung anong ginassign nga task. So not until na ang local executive or si Mayor Gidya ang maghambal kung anong iyang stand, amo na nga itong respetuhon. So muna, on the part ni Sir Al, di iya man ako nga opinion. Kasi man na respetuhon tamang kasi sa field ang tawag na ang sa sanggunian di dugay naman na Sir Al balungan ta sino sa iyang capacity nila. Oo, hindi mo pag-iba. Okay Ati Mayuman Bubo Carlas, nga wala pa changes kag wala mando sa Chief Executive sa Mayor, tutok na nila trabaho sa Major Liba, no? Amugid sakto ginaabo ba pods no say ara gisaya sa gyapon sa pwesto kay tiway man saya sang order nga pahalinon ini siya bomba pods. Sige. Yes, Bomba Pons, sa may nang report ikan sa patron ni si Bumbo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Sige, salamat kay Bombo Carla may defensor. In fairness man no, si Major Liba nagatrabaho mo lang na saya sa isugo sa iya kung anong dapat niya ka obrahon. Pagkaiting aton sa nidiri, no? Hindi lang ta siling ati daw gulpiada, mabutsog na lang gigita yun. Amat-amaton na lang niya. Sige, no? So, bulang na sa local chief executive kung mapa-interview sa presscon niya, kaya presscon mo ni sa pa-interview. Kung tawagan mo, textan mo, iset mo pa-interview, do wala man. Ma-presscon ko si Mayor Alfredo Benitez buwas no? Lantaw ta kung anong iyang mapahayag awat dito every Wednesday ng presscon niya mo sa Bacolod City Government Center. Wala tatonta ang ginigisyo man sa bansang bitaw. Sige, no, pasensya kit kami dyan na bansi kita jutay. Hindi man ni subong malang niya. Ayo lang ko sa inyo, no, sa nirma kabel sa mga kabantay sa aton nga Santos nga Rosario. Lahalan sempo na ton. Ini si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios.
sa pag-ampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak,
kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sin kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyaktong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS.